Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita, Abril 29, tuig 2021. Aksyon Hotline! Ari na kita sa habil-habil nga may nadlaw sang Abril sa ika-4 nga bulan. Kag ti buwas sa muna ning katapusan nga adlaw ti pero sweldo buwas sa may mga nabilin pa. Aksyon Hotline! Kumusta ang masuki naton nga matag palamati sa kahanginan nga nagasunod na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa tanan nga magka-aksyon naton na nga nagamonitor hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan. Aksyon Hotline! Now, ang latest update, parti COVID, ang presidente, no less than the president, Rodrigo Roa Duterte, kagabi sa iya sining address to the nation, may ara siya sang ginaparayag angot sa mangin community quarantine status sang bilog nga pungsod Pilipinas sa pagsunod sa bulan sang Mayo. Aksyon Hotline! Kundi kahapon, ang balita nga diri sa aton sa Bacolod, nabalaka kag ginapreparahan, in fact, sa Bacolod City, ang posibilidad nga pag-escalate, pagtaas ang community quarantine status sang city after nga kunlan tawon ta sining April, daw grabe gid ang increases kun cases sang COVID-19 ang pagambalan. Ti ang increases sa kaso sang COVID sa Bacolod alone resulta ina sang agresibo nga ginahimo nga contact tracing amo man no ang pagpaidalom sa swab test sang mga individual nga naka-direct contact sa mga nagpositibo sa COVID. Kaya mo na siya ang epekto. Basta gani nga tingwaan, halimbawa sang contact tracing, nga malocate kundiin ang madamo gid nga kaso sang infection, most likely may mga pagpanganda nga pwede himuon ang isa ka local government unit. Amo nang pinaka-importante gid. Kay kung magpawala ka lang ni basi mapariho kitabla sa India, ang India to grabe ang problema subong sa COVID. Damo ang mga nagakalamatay dito sa pungsod India. Pero apisar sining mga problema, padayon kita nga hopeful nga ang aton nga ginahimo or ginahimo sang gobyerno agod malampuasan ini nga problema. Hopefully sa masunod nga bulan sa Mayo may ara kun tani sang aumento. Ano pagid ang pila ka madaragko man nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Now i-check ko lang karon ang ako ni kahapon sa sesyon sang sangguniang panlunsod diri sa Bacolod gin-approve no kag dala na diri ang gusto nila hibaloon gina-inquire karon sang SP sa status
no, sang sining lihok balang nga nagaduso sa pagtunga sa duha ka distrito sa syudad sang Bacolod. Hotline. Langkoy na kung mangin available karon si Kong Greg, no, si Congressman Greg Gasataya, i-check na ni sa iya kay subong sa Facebook may ara mga nagaguluwa nga mga information nga singa nanuning natabo man madayon na niyang pagsipakanay sa pila ka may miyembro sang Grupo Progreso bangon nga tibisan sa pagresponder pagkadto sa nasunugan tudo hindi upod nga hindi dululungan ang Grupo Progreso nga nagkaladto to. Hotline. Basi natabuan lang guro no? Basi natabuan lang. Tigaling kabalo ka, damo gidiya na baluan ang tao. Hasta pa'y bago nila ni mga politiko kung pwede palang imuon niya nila mo. Hotline. Naki-update man kita karon kung ano ang status sang ato ba lang nagluntan nga sunog dira sa Salvador Benedicto kay ti may mga puno sang kahoy nga nagkarasunog mo. Nano ni man may ara balang naghungod sunog sining mga puno sang kahoy ti kung magtunga sa hektarya ni can you imagine kung pila ka puno na daang nahalitan sang sunog ti kay ang Salvador Benedicto sige gyapon ang pagbaton welcome diya sa pagsulod gyapon mga bikers no nga nagalagaw da kabalugkat ti amo ni siya ang isa sa mga destination sa mga local tourists sa mga gusto iya maglagaw-lagaw bala. Ang Salvador Benedicto, nanamian islalin sa mga bikers, mga nagasakay sa motorsiklo, mga motorcycle club, tiamon islang nagakaladto daw, nagataklad na sa kabukiran, agod maglagaw, tiway makugambal nga basi kung sila niyang way takabalo basi disgrasya aksidente na buyan bla kalayo kung ano nga nagsunog na da. Hotline. Tilan tawon ta kung anong pagpangusisa diri sang DENR. Hotline. Kag mismo ang local LGU dira sa may area sang Salvador Benedicto. Hotline. Ang iban pagigkaroon nga ma-update diri sa palibot sa Metro Bacolod kagabi siling iyan ni Sir John Marie Vargas. Ang sa singkang kundi may ara tuda sang mga nagkalabilin gyapon ato bala ang nasunugan naging plastar tuda gali isang husto gid sa eskwelahan no ginplastar sang husto nanday Sir John Marie Vargas upod iya sa DSSD kag sa barangay agod nga mabutang man sila sa husto nilang sitwasyon balakay ti mga kabataan ang isa ka pamilya may mga upod magbataan nga rada mo sa temporaryo nga nangin shelter especially sa mga nasunugan. Tiyan mo na gina-check natin kung nanong latest sinig kag kung balan saan o makahatag ang DSSD sang ayuda o kung bulig sini sa ila. Kung may tiyempo karon ma-check man kita sa talatapan sang Comelec no kay ti kahapon ang Comelec dog perti naman kadamo liwat sang mga nagkadto mo nga nag parehistro. In fact may panawagan magani ang taga Comelec nga kung pwede no ang mga nagaparehistro da mas nami kung may online appointment kamo agon nga hindi na magproblema ang iban nga maghalakalinya nga hindi man lang makater kay tag 100 man lang mo ang pwede nga makomodar kada adlaw sang Commission on Elections or COMELEC. Amay naso pa ang pila ka madalag kong balita nga atong tutukan karon nga agad. Dari sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Sana siling ko na, yari kita katapusan na kita nga Webes sa bulan sang Abril, kag isang tulog na lang o dalawang tulog na lang, no? Buwas na lang, karon na lang ang pagtulog, buwas katapusan ng adlaw. And then, by May, amo ni ang bulan sang kabulakan. Pero ang countdown subong niya, amo ni siya ang kwan mo, amo ni siya ang parte sa filing sang COC sa October. Okay, daw ay gid hindi available subong si Kong Greg, no? Kay gusto tani maki-update bala sa ginaduso nga pagtunga sang Bacolod sa duha ka distrito, no? Kay
Isa ini sa ginaistoryahan subong mo. In fact, ang maginalantaw diri kon in kaso abi mahingagaw, no? Mahingagaw halimbawa ang duso sang redistricting o patigayon sa pagtunga sa duha ka distrito sang Bacolod. Ginalantaw diri nga basi amo ni ang magkapabag-o, no, sang political landscape o kon magkapabag-o sa dalagan sang politika diri sa Bacolod nga instead nga may mga inkwentrohanay nga matabo basi kon resulta bala sa ginatawag nga ariglo. Basi kon mag-ariglohanay, no, ang mga nagatayadahay o kung nagatayada sa pagpapili sa palabuton nga eleksyon tigaling kay sa nabilin kundi kung ang taon naton ang eleksyon by next year mo May, mga isa ka tuig sobra pa, no? Ti may tiyempo pa ihan ni ari pa kita nga daan subong sa pandemic. Siling ko ba hindi bala matindihan sang Congress sa both chamber sa Senate kag sa House of Representatives. Ti pero kon mayara sang magpaninguha sinisiguro nga magpayo bulig dito kapin pagid kon ti mga city officials ti may mga kilala man ang mga senador, may kilala man nga mga miyembro sang House of Representatives at basi kon madasig ning proseso matabo sini basi kon mahingagaw pa, no, ang pagtunga sa Bacolod sa duha ka distrito ti inaambalantayan ta. Kag kon magtunga gid man ti at least duha ini ka congressional district ang Bacolod, qualified naman kuno Kwalipikado in terms sa populasyon, kag iban pagin nga mga requirements, ti okay man na, okay man na siya, nga kwalipikado, kita pero ng pamangkot, may time pa bla, no? May time pa ni, mahingagaw pa ni ayhan. Tilan tawon ta kay si Congreg daw ay pasubong sininya hulaton kuno anay nga mabaton niyang resolution nga ginapasar sang SP, no, sang gunian panunsod. Pero kon amo ni nga may kadyutay na lang sa tiyempo na bilin, kabay patani nga masponsoran ini kang mahingagaw, no, para nga at least makaidog man o kung may ara man sang development diri sa aton sa Bacolod City. Alas 8:13 na ang inyong mga mensahe pwede ninyo mapadala sa aton sining comment section dira sa Facebook Live. Available dira pwede ninyo mapadala ang inyo sining mga komentaryo, mga opinion kag ang inyo sining mga mensahe. Di ko na kamo iya sa internet connection, why hindi kamo makamonitor sa YouTube kag sa Facebook Live, pwede man nga magamonitor kamo paagi, no, sa o makapadala sa mensahe ninyo. Kaya ang text hotline actually available man sa 0963-757-0874. Ayos, let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Galing kido gapabalaw sumungdo ka budlay sumong labuton sa mga city officials ta. Balikan ta si Ma'am M. Angbe kung basi may ara sila sang latest. Kay kadadlaw ang isa sa magina-check naton ang real-time bala sa mga cases. Kay nagligad to kung may mga diferensya ginman, jutay lang ang numero mo ang nagabari sa mga real-time na makuha nila. Kag ang results ng DOH ang ginapagwa every afternoon. No? Kay kalabanan yung DOH sa Region 6, ang record nila ginapagwa ini sa hapon na. No? Nga mo na ginapublish, ginapaybalo sa publiko. Tiyang Bacolod City kapon is 78, pero ang Negros, Subrasin, 105 gihapon. Grabe maning Negros, no? Damo man gihapon ang cases. Tibuas, Sigov, may ara sila ya sa province, may ara sila ya sang pag-injection, no, o pagbakuna na upod ni Gov Wasya kuano mga senior citizen, no, nga mga opisyales sa probinsya at isa diyan ni kay lantaw ta sino maupod sa gobernador kay may mga lawag man to siya ginibitar nga mga opisyales nga daw willing man to mag-upod sa iya. Kailan tawon tani no kon
sinobwas ang mag-aupod sa aton sini nga mga opisyales. Aksyon Hotline. Now, inaya sa province, diri kita sa area sang Bacolod City. No, kay gusto tani i-check ko, at least MGCQ yagapon ng Bacolod eh. No, amo na ang naging kabahin kagabi sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Dr. Chris Rungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center sa Bacolod. Doc, how are you? Good morning. Hello, Aksyon Art. Yes, good morning, Aksyon Art. Mayong aga sa tagpalamati sa imo programa. Good morning, Bacolod. Salamat, Gid. Doc, at least kahapon o kagabi may arasang ginimo nga announcement si Presidente Rodrigo Duterte, and ang mayong balita sini ang Bacolod City expectedly because of the statement ni President Duterte, ang Bacolod sa bulan sa Mayo magapabilin kitaya sa MGCQ. Yes, Aksyon Art. Aha. So, ano ang mga bintasin na kung bangon sa desisyon, abi halimbawa, kag mapagwa siguro opisyal na ni, ang NITF nga ang Bacolod City will remain to MGCQ. Ano ang mga benepisyo o kung makakayuhan sini for the city, Doc? Sa subong sa Aksyon Art, parang dugay-dugay ma-handle kita sa Emergency Operations Center, which we usually do every day, no? So, after na i-discuss ang rekomendasyon sa GCQ, nevertheless, make sure na ginag-obra sa subong sini sa aton nga syudad para pangbato sa COVID-19, ang pagpabasko sa aton nga PDITR strategy, ng prevention, detection, isolation, treatment, and integration, magapadayon ina ang aton na mga curfew, ang aton na pag-regulate sa aton nga liquor na pag-service sa mga restaurants, ang aton nga mga task force disiplina ng sigilibot sa aton syudad sa kada kabarangayan, ang paglibot sa aton mga uniform personnel as part sa ilang oplansita, no, ang aton nga pag-encourage sa aton nga pumuluyo sa pag-avoid sa mga mass gatherings, no, pag-regulate natin sa 30% lang kung pwede, no, occupancy sa aton ng mga lugar na kung saan damo tao na nakaladto, no, tapos ang aton na pag-emphasize ang pag-obserbar, no, sa strict enforcement sa minimum health protocol, no, mo ng paggamit sa face mask, face shield, no, paghugas kamot, distancing, kag ang pag-apilar naton nga mag-stimulate ng anay sa kumalay kung wala mga importante na kantuan. No? So, sige-sige man ang kapon action RTP. Sa tinion na ni nga ang aton kaso, nagasaka-saka, hindi natin gusto maging complacent ang aton pumuluyo. Kaya ang COVID, gyapon, labi na gid nga ang aton mga ospital daw magdamo-damo gawa ang mga nagapa-admit, damo-damo gawa ang mga pasyente. Pero ang namin lang sa subong, ay ang aton nga midway facility na makita sa Barangay Alihis ang ginduna sa DPWH, fully functional na siya, no? Kag amo na siya aton na himuon ng step down facility, kag amo na siya himuon naton nga mag-asikaso sa mga symptomatic mild cases naton, kag ang mga nagapaayo na, no, nga gikan sa mga hospital natin sa siyudad sa Bacolod, kag ang kanami sila Aksyon Art ina siya in partnership sa mga volunteer doctors naton nga miyembro sa Philippine College of Physicians. Yes. Now, kundi kalabanan din gina-expect naton nga pag umpisagid sang bulan, kalabanan ang usual nga katabo si Mayor Bing nga issue sang executive order, no? Kunan on the quarantine status ng city. Although MGCQ na, pero ang magwayog ka mo recommendation, halimbawa, Doc, sa EOC, nga amo ni dapat may ara naman sa panibagong ipagwa ng executive order sa mayor nga bisan MGCQ kita, pero amo niho may mga limitations naman nga i-implement. Nga usually do amo nagkakalanabo sa city, MGCQ ang status ta, pero because of the executive order nga gipapanaog sang mayor, kung kaisa do pariyo lang nga MECQ kag GCQ kita mo. Yes, Aksyon na sakto ina, no. So bali ang matabusin na dito subong April 29, pag-abot na sa April 30, no, a day before sa May 1, ang aton na City Legal Office tungkol sa aton na mayor, no,
ang aton obraw na ni Mayor Bing mapasad na sila sa aton na executive order that will cover May 1 to May 31. So Okay. sa executive order, i-redefine nila kung ano ang mga provisions na dapat nato na tagang sa emphasis. So ang ato dapat ni i-encourage sa mga pumuluyo kay may harap man kita ng sululundan regarding sa community quarantine status naton. Kung harap kita sa MGCQ, may harap man kita ng dapat na sulundan. O galing, ang ato naging obra sa subong kag ang sandigat na pag-issue sa mga encouragement at advisory ni Mayor Bing, ini tungod sa mga kaso, ini tungod sa datos na existing sa ato na syudad. So, Okay. miskan MGCQ kita, hindi na paandam nato ng pumuluyo nga maghalong kita. That's why ginalimit natin ang mass gatherings, ginalimit natin ang mga activity na kung sabihin, damo tao nagapilipon, ginapabawalan natin ang mga bulangan, ang mga musina. Kasi tungod nakita natin sa aton datos na amo niya ang mga aktibidades, amo niya ang mga lugar na kung sabihin, may mga kadamaan na kaso na na-record natin sa aton na Emergency Operations Center as far as COVID-19. Okay. Action. Yes. Now, kundi ang isa sa nga nakita dring ang pag-increase bala especially sa mga workplaces halin sa organisasyon, like for example ang PNP mismo ho kadamo sang cases nga na-record no sa mga police stations. Ang mga sa working places halimbawa BPO nagligad sila ni City Ademang may 19 sa isa ka BPO nga nag-positive. Paano ang approach ng hinahimo ta sini Doc to in order nga mapasiguro nga hindi magpadayon ang trend nga ni balaga kadamo sa mga workplaces sang naga-positive sa COVID. Okay, so ang atong process na aksyonan una, pagwa sila sa ngalan sa isa ka trabahante natin, no? Isa ka employee o isa ka nag-aobra sa establishment nila sa ating na line list, yung sigida, ginapadalaan talaga sila din sa contact tracers. Okay. Yung contact tracer na may interview na siya sa nagpositibo, kaya para mag-determine natin, una, kung may household transmission, ikadua, may workplace transmission. Kung ma-confirm na kung may workplace transmission, yung sigida, ang contact tracers natin, nagakadun na to sa workplace, sa interview. Kapag may siya sa interview sa talang ng empleyado, tapos sabihin na identify sino yung nagpositibo, mga close contact niya. Okay. Pagkatapos sila, ang ato na BPLO, kung sanitary inspector, kakadto mo na to sa workplace para mag-inspect sa sanitation protocol nila at sa mga minimal protocol na ginapahatag natin sa BPLO na may checklist na sila na gina-check, no? Then pagkatapos sila, kung nakita natin na ang isa ka lugar, it's fully ventilated, ang isa ka lugar, pupaday sila sa ilang workplace, tapos nakita natin na may mga break no, sa protocol, sa minimum health protocol or standards yung ginatag natin sa workplace, yung sigida, ang aton na BPLO, sanitary inspector at contact tracers, nag-recommenda na sa surveillance testing. So, Okay. sigida inang surveillance testing, ginaplastan na ito sa Emergency Operations Center, kasi na-aproban na. Pag-approve sa surveillance testing, tanan na ng empleyado, sila ang establish na, gina-surveillance, gina-swab sila, then pagkatapos sila, once na magwa ang resulta, kung magpositibo sila, yung sigida, ang aton ng mga positibong cases, ginadala ka na sa facility, Okay. kasi ang ginaobra ka din sa workplace, gina-disinfect natin. Aha. And then may istorya kita sa head sa establishment nila, agad to mag-coordinate kita, mag-collaborate, na kung ano mga strategies, ano mga measures ang dapat nila na iplastar, ano sa minimum protocol ang wala nila na-observe, na dapat observaran, no? Kaya nag-after kita sa mga rekomendasyon. Kag after sila magbalik ng ilang mga empleyado, sige ato na monitoring, para agad to masustenir nila ang mga minimum health protocol kag mawala na kita sa kaso ng mga records sa sila marubal. I see. Sila na workplace. Oh, very good. No, at least ang aton malang diri nga tani magbalik kita sa single digit na like sa mga record naton sa tong March or even sa pag January, February no nga ang Bacolod City no nagkumpiyansa tagani kay purti na kanugbo, hopefully mabalik ta inadok sa tunga-tunga sining 2021. Hopefully, no, among ginaanton nga tinutuyo, among ginang natin efforts, that's why sa sige natin pagbato sa COVID-19, paagi sa PDITI strategy natin, Action Art, ginasige naman, no, ang pagbakuna sa ating na vulnerable sectors. Okay. That's why sa subong sa syudad sa Bacolod, na-anunsyo na ni Mayor Bing, ating pinananggang Mayor, na aside sa iwan ng mga healthcare workers, no, frontliners natin,
sige naman ang atong pagbakuna sa atong mga senior citizen kag ang those with comorbidities. No? Kaya ang bago nga guidelines ng paggawa sa Department of Health nga ginhatag sa aton, gin-emphasize sa aton Mayor Ding, nga ang A1, A2, ag A3 simultaneous ang atong pagbakuna. Ini sa subong sini, sige atong bakuna o galing tungkol sa limitado pa ang supply nga ginhatag sa aton, no? Limitado pa ang ginatawgan kag ginateksa nato sa aton nga naka-register nga listahan sa mga katigulangan nga aton nga bakunahan. But ang advice ato sa Department of Health sa regional office naton, hopefully by Friday or Saturday ay maabot kita na bagong stocks gikan sa Metro Manila na ipadala sa region para sa siyudad sa Bacolod. No, kag ang aton Executive Director si Ma'am Emily Gastiang kag si Mayor Bing naghimo sila sang sulat, no, agud ko na ipadala sa aton vaccine czar na si Secretary Charlie Galvez kag si Undersecretary Kabutahi ang head sa Vaccination Operation Center sa National Office para mag-apilar na tungod sa may mga kaso kita doon sa Bacolod, nagapangayo kita sa additional pagid na mas damo-damo nga allocation para sa siyudad sa Bacolod as far as ating bakuna habang nagahulat kita sa palaaboto natin ng 650,000 doses na in-order sa ating syudad sa AstraZeneca. Pero ang gina-expect na ton nga mag-abot ni by Friday or Saturday, AstraZeneca ni siya or Sinovac? Sa subong sila ang advice sa atin daw Sinovac ang abot Aksyon. I see. Ate, very good, so, no? Ang next sila after siyang Sinovac, in a week or two, na simapadalhan kita siyang Sputnik or Gamaleya, no? Then pagka-abot sa Mayo, may maabot naman ko ng AstraZeneca. So inita na ni mga assurances sa ating regional office sa Department of Health, and hopefully gina-follow up tagin ni persistently, itikabalo kita na alas 8:20 isya tina. Di ang good news diri by Saturday o Friday or Saturday, buwas abi, until sining weekend, gina-expect nga may maabot diri sa Bacolod, another supply sa vaccine. Doc, sorry, ginautod ang aton line. Yeah. So, ang ato sa mga target, the action are kang mga vulnerable groups. That's why, happy din si Mayor Bing na nag-roll out kita, no? Kag nag-alabot kita sa aton mga senior citizen. So, sa subong sini, ang aton mga senior citizen, para sa mga panimalay, ginabakunahan tagid, makadto sa aton mga vaccination centers. On that note, I know nga medyo sako kamuda and about to start sa inyo naman meeting. Doc, salamat and keep us posted kung may aragin man mga update. Yes, anytime action art no, basta ikaw plus ang aton nga permigin hambal sa pumuluyo, kailan na magparehistro na kita no sa aton nga vaccination program, no, kasimple lang magparehistro kadto kita sa barangay hall, and then soon no ma-set up kita sa aton nga mga registration sa aton mga malls, na mga partner malls natin sa siyudad sa Bacolod para it will be more convenient on your part. So as we always say, magpabakuna, imo magugma sa Bacolod, halong og yon Bacolod. Good morning, Action Art. Salamat kay Dr. Kay Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sang Emergency Operations Center sa Bacolod City. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2nd bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating... Good morning lang, may lang pagmonitor karon nga aga sa kay Elizabeth Malakagamala siling observe health protocol to minimize spread of virus, keep safe everyone. Thank you gida sa kay Ma'am Elizabeth Malakagamala. Good morning man kay Chris Kerry Paul Javier Tandatan. Siling condolence kuno sa family Tumbis sa San Enrique. Manong SB Ju Tumbis, may repose soul, rest in peace. Uy, sa pamilya dara, no? Nagapalabot kita sa aton sininga pagkondol. Kay Joval Trinidad, good morning man. Sa kay Madam Kuano Maria Ko, good morning. Pelton Lipura, salamat man no? Kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa area sang Amerika. No? Salamat kidra sa kay Madam Vanessa Mayo sa Amerika ga monitor karon nga aga. Ayo lang kong iban karon naman dugay-dugay. Online sa hotline. Alas 8:47 na, joining us this morning, diri sa aton na pagpangalagad is Councilor Al Victor Espino. Muning tao yung why pa nag-uso ang pantry activity or community pantry. Siya nagalibot ni siya, galing white yung set up sa sang community pantry. Gapanagtag si bugas lang sa mga tao nga nagakinanglan. Amo na ya, hipos lang, sikrito lang, pero may ginabuga. Councilor, morning. May aga Action Art and of course sa tanan naton nga tagpalamati labi na gid sa mga taga Bacolod mayong aga sa inyo tanan. Sir, ang akon malang subong party ini bala kundi pasar kamo no party ni sa redistricting of Bacolod City and kapon o kagabi sa report ni Aksyon Dale Salazar siling niya gina-check nyo man with Congressman Greg kung anong status ni. Sir, kadamo sa nagapamangkot ano ang mga benepisyo? Anong kayuhan? Kaya na iwaluan tayo nga qualified ng Bacolod in terms of population and other requirements nga matunga kita sa duwa ka distrito. But sa Mauti, subong dapat giblaki ng lanon. Ini mo ni mga pamangkot, siling nila most probably basi kung may ara inesang effect sa political landscape sa Bacolod. Tell us, ano mga konsekwensya sa ni Councilor? Well, Action Art, para sa ako niya, no? Ako I have been a known supporter of the reapportioning of Bacolod into 2 districts, no? Okay. Simply because ang nadugay na, no? Not just 2016 na ginuna file ni Congressman Greg ang reapportionment ng Bacolod City, may bill na niya filed during his first term, no? As I recall, this is part of his campaign promise ang 2016 na election when he was elected as for kanyang first term as congressman. Campaign promise ni sa Bacolod, no? So ang rason Action Art, you have to understand this is not just for political gain, but what is economic gain and other infrastructure and projects coming from the national government. Kung duwa ang atong district sa Bacolod City, imagine, no, not less than 1 billion ang budget ng congressional district sa buong sa Bacolod, Doon district. Imagine if you have 2 districts, kung kada isa may 1 billion for their respective districts. So there is 2 billion pesos coming in from the national government to Bacolod City. Okay. Nagapati ako nga inapalangadaan will help sustain not just Bacolod City but also the outlying areas
that compose Bacolod, no? Amo nang ako narinig patihan. Okay. Yes, pero hulaton ninyo kung ano ang mahatag sa ning update ni Kong Greg. Well, I believe na by the next session, makaatag siya sang reply sa amon. And by the next session, if I receive that reply, and if I have time, I will move for another resolution. I will propose another resolution supporting. Kaya amo na lang nang kulang ng patunga sa Bacolod City. I see. Ang action coming from the Sangguniang Panglungsod. Aha. Now, ang next nga question, because nga number one, ari kita sa pandemic. Number two, because of the election nga ginset by next year in the month of May, sir, may ara pa yan sufficient or bastante nga time ini nga mahingagaw ang ini nga move if in case no nga matagan giman priority? Well, I hope that we have sa ako nga pagpati may simpo pa, no? As a matter of fact, sa pagbaloko, Iloilo is also following suit, no? May ara man sila sang pagpatunga man sa ilang nga distrito, ang Iloilo City. We are bigger than Iloilo City in terms of geographic size and demographic size. Mas damo kita tawo, mas dako ang aton land area sa Iloilo. We are more than qualified to reapportion Bacolod City into 2 districts. Okay. Now, but of course, it has to pass the scrutiny of both houses, no, the bicameral. It has to pass the lower house and the upper house. Both chairmanships of the committee, si Congressman Villanueva is the chairman on the committee on local governments, and Senator Tolentino is also the chairman of the committee sa Senate, sa local government. So, nagapati ako, sila, they are very supportive of this move. I hope that we can reapportion Bacolod City into 2 districts in time for the next election. Actually, ang tricky na nga part as sa October. October ang aton filing. We are a mere few months away, 5 na lang kabulan para maglambot kita sa October. But I believe na kung hatagan kita sa suporta sang bicameral, sang both houses, nagapati ako nga masarangan tani. Aha. Hopefully. No, kag daso naguguro mamangkot sa imo party politika kay duway pa man ginda sang klaro subong although nga naligad to nag-transfer pa lang registration ang former congressman sa 3rd district perti na lang siya dayon damo na dayon mga reaksyon pero normal man lang niya mga nag-transfer way pa man sa official statement gikunano pa. Yes. Sino ganina nag-transfer Aksyon Art? Sino nag-transfer how? May ato lang nag-transfer sa voters registration niya from 3rd district si former congressman Albi Benitez. Okay. Kaya kabalo ka, it is the right of every Filipino citizen to vote their conscience or to vote kung di sila gusto. Maybe gusto nila niya magboto dili sa Bacolod. So, nasunggan na siya, no? Amo na ako. Gani. Kag yadi na makabulig pa na isa na makaboto si mo? Isa pa na. Oh. Anyway, wala to na mga development kag hopefully by next Wednesday may update parte ni sa redistricting. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Salamat Aksyon Art kag mayong aga sa inyo tanan. Councilor Al Victor Espino, isa sa mga nag-sponsor sini. So, laton nila, hopefully may ara na sang reply ni from Congressman Greg Gasataya. No? Damo sa mga benepisyo. Number one, sila ni Councilor Al Victor, if in case kon madayon ni, may mga project nga ti ang Bacolod, hindi lang isa no ang mga benepisyo niya. Bangod kung duha ka distrito, duha ka mga kwani, duha ka mga projects, duha ka mga district ang pwede makahimo sa initiative ka makakuha sa pundo coming from national government agencies, no? Kag partida gid isang district nga may mga representar nga congressman. Pero lang dawon tani ha kay hindi pa tapos ini kag since nga ang isa sa mabalantayan ta bangon nga ang Oktubre filing sa COC na mo
O subong April, May, June, July, August, September, 5 months more to go. Why takabalo kung ano ini, no? Pwede bala ini mapadasig, nga mahingagaw pa antes ang filing sa COC? That we do not know. No? Inaya personally, why ko kabalo sina. Kung ano ang malabutan, but hopefully, ini may mga update kag at the end of the day, kung magkapaayo ini sa Bacolod City, well and good, no? Kung ini magabulig hindi lamang sa politika sa Bacolod, silinggan ni sing iban sing laser basi kung amo pa ng redistricting, nga ma-avoid ang mga pagbinungguan ay pasang naglain-lain nga mga political parties because kati may ara na sila pwede pa mga opsyon, ho? Gandra na sila mapapili kung diin man nga distrito. Kay may Kayla Gilaran, good morning, watching from Jeddah. Kay Grace Mitten Cousins, sa Manville Royal Subdivision, good morning. Alin Louie Himotia, sa Linawon, Kawayan, good morning man. Jamie Sintino, good morning, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ayosa, kay Madam Kelly Jelly, good morning. Ara man siya sa USA. Good morning dira sa kay Biboy Villasor, silingara na siya sa CMO Sektoral, kag sa Bandanon DSB sa akon mga pamilya. Kag sa tanan nga mga miyembro sang Energy Fans Club. Good morning, man. Kim Brian Valeriano, good morning. Jeneline Kibiti Banduha, silingya Aksyon Art Tamio Family Banduha, Posadas, dira sa Negros Oriental, Canlaon City. Monitor live sa FB Halindi sa Quezon City. Si Ma'am Vanessa Mayo, ginagreet niya lang ang kumpare niya si Jonathan Orbia Jonathan, ginagreet niya man si Kelly Jelly, Alex Montesa, Michael John Season, Noel Amar, Milili Oligo, Sang Tangob. Thank you, Gid. Angelita Rivera, salamat. Bilin Salaw, Suset Alunan, Susana Tahunera. Niya mamangkot lang ko kung nalindri sa Manila, nakaswab ka na, at nakuha mo ang 72 hours, diretso ka na sa bahay. Oo, amo na siya, pero diin ka mapauli, diri sa Bacolod o kung sa Negros Occidental. No, amo nang question da. Kay iba, gradas materna, maayong aga Aksyon Art, no? Sige, alin kay Teresita Labadia, good morning Aksyon Art, as kulang nga tama ka damo sa nagalinya sa base center para magparehistro. Tani tagaan na nila nga daan number. Tama ka init ka pila sila sa gwa. Naman halinan sang cardiac arrest kagiban pa. Tani tagaan man remedies ng Comelec. Ang iba nagasalot lang sa salot lang sa una, sa likod gaisol nga gaisol. Uy, dapat may manage na kang nagabantay. Unfair niya karon sa naglinyada, pero take note, 100 lang kadadlaw nga subong parte naman kadamo da madam. Sa kay Teresita Labadia, damo naman nagkantos Comelec da ma'am. Araman si Jocelyn Libon Dispoho, Martin Aliling, Maria Victoria Paridis Ngo, Jean Hisolgon, Erlinda Suriano, good morning, Chay Linda. Gamonitor lang kuno ginakuan niya lang, no? Ginatamyaw lang ang taga Mulo-Bulo. Sige, salamat gid. Kay Romy Alconza, salamat man. Philip Laurente dira sa Minoyan, Francisco Guangco, Jocelyn Song Comedia, hello, good morning. Rimar Hicano Haliasgo, Salvatierra Robles Cabalfin Kagtapayan, family sila Castillana ginatamaw niya. Strong man, Silinga Gudia, Maxon Art, we are listening from homesite. Greet ko lang mga buddies, Michael Salvidio, Toto Ricky, Loverboy, Makiling, Manong Linoy, Guapo, Kagmigo Bong, Kabiroy, Terry Simpronyong, good morning man. Virginia Ortizo, ni advance happy birthday ka Carmen Hiraldo, buwas ka pamati siya. Salamat. John Mark Sarmiento Liado, siling nga, patamiyaw lang, BM Horizon Tracking, nga nakatutok sa imo live dari sa Antipolo City. Ara man ka monitor, karon nga aga, Eden Guevara, siling nga, Almais. Niya din na yun sa Silay, anong ano to?
Paring Lipong Jerry Chupoy Magbanwa, no? Dira sa Macau, China. Good morning. Monitor siya man kuno karon nga agas Tita Elma Lusok Pulidario and retired Major Paterno Turalba. Kay Atia Onkoha, Juna Palier Soriano, good morning. Uy, morning great birthday gali subong, no? Sang ahay apo ko na ni. May apo na kita sa hinabloso. Ti birthday subong. Ginatamyaw lang naton happy birthday today sa kay Inday Brianna, no? Inday Brianna. Siya. Birthday niya subong. Happy birthday Inday Brianna, bata ni ni Karkar, no? Apo ni manang Big proud lola. Pwede na madugangan isa. Ay kalain Andre Lee C. Reyes. Erwin Gonzalez, good morning man. Si Tita Juna Soriano, slinya ari kustagig upod kay Sergeant Julito Palier. Okay. Regards sa iya, no? Sa akon tiyo man nga gwapo no sang Philippine Air Force. Lito Dayap, Homa Lumina. Good morning man. Shirley Haina, politiko dali na lang eleksyon. Okay mo ginaiya politika ni tanan. Morning, mo ginaiya politika, sadya ginaiya. Sir Alex Montesa, kumusta ka na? Kumatabo, Sir Art, nga magduwang distrito ang syudad sa Bacolod, may himo nga may kaugalingon na sila, nga mga patakaran, mapabarangay bata ka, halin sa barangay Punta Tatay, hindi ka sulod, dira pa lang sa Macdo, Lakson, kay naka-lockdown, restriction na. Hindi maguro palihog, man ko great sa mga pampinalangga untang abiyan sa piyak nga kalibutan. Kalibutan sila ha sa piyak nga nga porsyon sang aton sining kalibutan, no? Mamba ni sa Mayo sa Minnesota, kag Kelly Jelly sa Phoenix, Arizona. Ma'am Lily King kag sa tanan trupa. Kudos. Ayos. Richard Riquito, Lilia Taton, Rodura Syoko. Good morning, man. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod
naman sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa tiyempo na ito, ang iban gurong ma-update karon sa province, sa Aksyon BBB program na lang, with Aksyon Rex Kantong. No? Good morning, galing. May lang pag-monitor kay paring Sindoy Ransi. Sige. Tigulang ka na. Ay, kalain! Si Manino Edgar Kanagat, siling nga, kung birthday subong sang apo ko, sa inablos bla, ya tigulang ka na. Nino Edgar, kita itabunon, tagigamon. Aksyon Hotline. Diyan, nadugsing ko lang. Palangga ko ni. Ninoy Edgar Kanagat. Gamonitor siya. Siling nga, payapo ka na, tigulang ka na. Malumanghod lang jutay sa imo eh. Saan ako mapa-injection, Maninoy? Sa ano imo? Sa inubak? Maninoy Edgar, may nga gada. Yung home lang, may lang ang paghigop sang kape. Aksyon Hotline.
Ari lang akon mabilin sa aton nga mga ka-aksyon. No? Ang ma-recommend ko sa inyo para likaw kita sa anuman nga balatian, mapasiguro nga ba yung kondisyon sa aton lawas, Morning lang kay paring Peter Cedric Auhiro, no paring Peter Cedric Auhiro, pare may agada, no? Regards lang kuno sa kay Primo Al Victor Espino. Salamat kid. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.